Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Nagapanguna nga napuno ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag subong babatian nyo na kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros, subong nga adlaw. Kampo ni Bacolod ni Incumbent Mayor Evelio Nardia, luya nga madeklarara ang COMELEC ang failure of elections bangod sa massive vote buying kag peke nga mga botante. Kadamuon sa kaso sa dengue sa Negros Occidental, alarming na suno sa PHO. Gasolina, mas mahal na liwat sang sa diesel. Lalaki nga nagmaoy, patay matapos tiruhon sang yautod nga barangay Kagawad. Kag sa good vibes, nakatilaw na kamubala sang made in Bacolod nga mga tsokolate. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, re-elected councilor nga si Ala Espino ang nagaduso sang pag-repurpose sang 800 million pesos nga loan para sa Coliseum project. Nasugura na ang pagtukod sa Bacolod Mascara Coliseum kag na-release na sang syudad ang 20% sang 800 million pesos nga pondo para diri. Pero ginaduso ni re-elected councilor Al Espino nga kun mahimo ma-repurpose ang paggamit sang pondo para sa healthcare services kag housing project sa idalom sang administrasyon ni Mayor-elect Albi Benitez. Para kay Espino, hindi man ini mahapos pero magasugilanon ang transition team sang Asenso Bacolod sa mga department heads pati na sa contractors sang proyekto agud mapangitaan sang paagi ang pag-repurpose sang ginloan nga pondo. Si Espino ang nag-volunteer nga mangin kabahin sang interim transition team nga ginapangunahan ni Congressman-elect Greg Gasataya. Sa number 9, mas mahal naman sa karon ang bilis ng kada litro sang gasolina sang sa diesel. Sa gipatuman nga rollback sa presyo sang diesel kay nasang aga, nagahamboy sa 73 pesos ang kada litro sang diesel, samtang ang gasolina naman ang nagsaka sa mga 4 pesos. Yara nagahamboy sa 77 tubtob 78 pesos ang kada litro sang gasolina sa karon. Mas mataas ang 5 pesos sang sa diesel. Sa nagsunod-sunod ang pagtaas ng bilis sa produkto petrolyo dala sa pag-atake sang Russia sa Ukraine, nalapawan na sang diesel ang presyo sang kada litro sang gasolina. Subong lang liwat nagdubo ang bilis sang diesel. Sa number 8, sa bulan sang Hunyo, ginalantaw sang Negros Occidental nga malambot sini ang target nga mabakunahan para sa COVID-19. Sunod sa Provincial Health Office, tigaylo sang 4-day vaccination drive, ginaduso na nila nga ini ang patigayunon sa kada Huwebes kag Biyernes sang bilog nga bulan sang Hunyo, magluwas lamang sa ulihing nga semana. Sunod kay Dr. Ernel Tumimbang, ini natungod nga ang last Thursday kag Friday sang June ang damlag pa na paina para sa pagbakuna sa mga kabataan sa idalom sang expanded program on immunization o kun EPI. Gani sa ulihing nga semana ang COVID vaccination sa Lunes kag Martes na patigayunon. Sa EPI, may mga 15,000 ka mga kabataan ang dapat mabakunahan. Samtang, masobre sa 2.1 million ang target nga mabakunahan sang Negros Occidental o kun 80% sang bilog nga populasyon sini sa COVID vaccine. Sunod sa PHO, ang masobra sa 666,000 ginabilin nga wala pambakunahan amo ang tuyo nga malambot sa bulan sang Hunyo. Targets per week? Ang target na different na siya sa every LGUs. In total sa aton kunara nata sa fully vaccinated individual na 76%. Sa aton fully vaccinated ha. 76%. Kung gusto ta ma-attain ang target we have to be 100%. That covers 80% of the population. So by end of June, 100%. Hoping that we can do that. Sa number 7, masobra sa 100 ka mga persona ang arestado sa Negros Oriental sa sulod lamang sang isa ka adlaw.
Sa simultaneous anti-criminality operation nga gipatigayon, masubra isa kagatus ka mga persona ang naaresto sa Negros Oriental o kunsang Negros Oriental Police Provincial Office sa ilang ginpatigayon nga simultaneous operation sang Sabado sa bugos nga probinsya. Ang mga nagkanilain nga mga municipal kag city police station ang nagpatigayon sang sunod-sunod nga police operation sang among adlaw. Bilang resulta, 3 ka persona ang naaresto sa anti-drug operation, 26 naman ang gindakop bangod sang illegal gambling, 66 naman ka persona ang nadakop sa operation against wanted persons. 32 naman ang gindakop bangod sa paglapas sa nagkalain-lain nga mga ordinansa. Sa number 6, Indian national ginhold up sa dalan sa Banwa sang Murcia. Nagabiyahe sa dalan bahin sang barangay Blumentritt sa Murcia sang Sabado ang Indian national nga si Gurtej Singh sang hinali siya ginbanggaan sang duha kawala pa makilalaan nga persona kagintayaan sang armas. Nakuha sa mga suspect kay Singh ang 10,000 pesos nga cash pati ang iya sini ginadala nga motor. May empty shell man sang caliber 9mm pistol nga na-recover ang kapulisan sa lugar sang insidente. Paday ng investigasyon sang PNP para makilala ang mga suspect. Sa number 5, sa Banwa sang Kawayan, isa ka lalaki nga nagamaoy patay matapos gintiro sang iya utod nga isa ka barangay kagawad. Patay ang 49 anyos nga si Richard Caballero matapos inigintiro sang iya utod nga si Freddy Caballero nga isa ka kagawad sa barangay Basak, Banwa sang Kawayan kung sa diin manatabo ang among insidente. Sa investigasyon sang Kawayan PNP, ang biktima nga si Richard ang hubog kag nagamaoy nga may bitbit nga binangon. Siya ang ginsaway sang iya nga magulang, apang iya pa ini nga ginlabo. Dito na nagkuha sang armas ang kagawad, kag iya gintiro ang iya utod nga nagresulta sa iya kamatayon. Giliyon man nga nagsurrender ang kagawad, nga ginabulong man karon sa ospital. Sa number 4, apat ka mga bidder para sa construction sa Bacolod City General Hospital ang ipaidalom sa evaluation ng DPWH. Sa 6 ka mga construction firm nga nagbid para sa construction sa Bacolod City General Hospital multi-purpose building, 4 lang ang ipaidalom sa evaluation sa Department of Public Works and Highways. Duha diri ang non-compliant matapos ang opening of bid nga gin-live stream sa DPWH 6 sa ilang nga Facebook page. 193 million pesos ang pondo nga gintalana para sa proyekto nga itukod sa Barangay Vista Alegre. Ang AM Ureta IBC amo ang may pinakamanubo nga bid offer sa 190.6 million pesos. Masobra sa 191 million ang bid sa F. Gurea Construction Incorporated. Samtang masobra naman sa 192,256,000 pesos ang iya sa AG Araha Construction kag masobra naman sa 192,898,000 pesos ang MG Salazar Construction Corporation. Ang winning bidder amo ang may lowest responsive calculated bid suno sa DPWH. Suno kay Congressman Greg Gasataya nga amo ang author sang hagna para sa construction sang Bacolod City General Hospital, kapin sa 450 million pesos ang kabilugan nga pondo para sa ospital nga posible pagasugdan nga itukod sa bulan sang Hulyo. Sa number 3, dengue cases sa Negros Occidental ang yara na karon sa alert level. Dengue Task Force ang tag sa Kabanwa kag syudad ginpa-reactivate. Sunod sa kay Dr. Ernil Tumimbang, ang dengue situation na makabig nga makaalarma kag inya gintalakay sa Provincial Health Office sa mga municipal kag health officers sini nga adlaw. 500 o kon 511 ang dengue cases sa Negros Occidental sa May 14 nga report sa PHO. Ini pinakamataas nga kaso nga na-report sa Western Visayas sunod sa kay Tumimbang. Kung ipaanggid sa kasubong nga tion sa nagligad nga tuig, 193.68% ini nga mas mataas. Sang sa 2021, 174 ang kaso nga na-record. Sa mga LGU, ang Banwa sang Hinigaran na may pinakamataas nga na-record nga dengue cases nga may 46. Jutay pa nga idog, kag sarang malambot ang epidemic stage sunod sa PHO, ang dengue situation sa probinsya.
Isa sa tutukan subong amo ang pagpanubo sang kaso pinaagi sa pagdula sa mga breeding places sang lamok bisan pa pagpanghatag sang larvicide. Wala ni tumimbang gina-recommend ang fogging sa karon, labing likawan ang mga kamatayon tugas ang dengue. May 5 dengue deaths na nga na-record sining 2022. Yes, alarming. Kung amo nga stage, alarming na. Kaya amo nga week, ara ka na standard level mo. Amo na nga immediate concern siya. Okay. Kaya hindi ka na siya pagpadugayon, kaya it has to be. And I think much better man ang role sa media, kaya at least na-inform ka pumuluyo kung where we are now. At least aware man sila, nga hindi man sila bala complacent on what they're doing. Amo na number 1. And then the task force ay reactivate. Yes, reactivated na siya. Ma-sit down kami with the provincial health board for purposes of, again, informing the health board and pass any resolutions for that matter. Sa number 2, San Enrique Mayor-elect Gilson Tubilyara kag 4 ka mga konsehal ang nanumpa kay inisang aga kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson. Suno kay Tubilyara sa kabilugan, siya magaserbe bilang alkalde sa Banwa sa ika-6 na nga termino. Nanging close fight ang mayoralty race sa Banwa sa San Enrique. Nalutos ni Tubilyara ang iyang challenger nga si Napoleon Delfinado Jr. sa napulo ka boto. Suno kay Tubilyara, may mga impormasyon man siya nga nabaton sa nga posible pag-file ni Delfinado sa election protest. Pero sa karon, wala man siya sang opisyal nga reklamo nga nabaton. Pero kung mayara gidman sang election protest, ini ang iya nga ginaabi-abi kag ini ang kabahin sang democratic process. Humalin pa man sadto, wala man sang problema suno sa iya ang accuracy sa mga vote counting machines. Upod ni Tubilyara nga nanumpa kay Lacson, amo Sanday Reynaldo Severino, Dr. Jeff Tubilyara, Kirk Steven De Bulgado, kag Armando Magallanes. Expect ko na nga it's a close fight. That's why gani ambal ko kay Vice Go. Hindi ko maski anom na bansiyan ko. Pero final na bansi mo pinamili. Ulo. So you welcome the possible election protest? Normal na sa politika kay some people will not immediately accept defeat sa politika mo ginaya to refresh ang inyong mga supporters para nga at least ara na sila gyapon. But it's a welcome move. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Campo de Bacolod City incumbent Mayor Evelio Lunardia nag-file sa election protest bangod sa massive vote buying kag peke nga mga butante. Luyag sang alkalde nga magdeklarar ang COMELEC sang failure of elections. May report si Nico Delfin. Hindi magpati ang kampo ni incumbent Mayor Evelio Lunardia nga naperde siya sa tinilikdan nga piniliay. Sa pag-atubang sang iya nga mga abogado kag sang spokesperson sang Grupo Progreso nga si Dr. Chris Sorongon sa media sini nga hapon, iya ginsiling nga kung basehan ang kick-off sang ila kampanya kag ang ilang meeting de avance sa reclamation area, makabig nga historic ang kadamuon sang supporters nga nagkadto. Hari pagida aton na exhibit para makita ta kung ano ka-overwhelming ang suporta sa pumuluyo sa kay Mayor Bing. Kag ini makita ta kung paano naton ginkulayan pula ang dalanon sa silang meeting de avance. Gani nag-file sang election protest ang mga abogado ni Lunardia sa COMELEC Manila. Ang ilang nga ginareklamo ang massive nga vote buying kag peke nga mga botante. Gani luyag nila nga magdeklarar ang COMELEC sang failure of elections sa Bacolod. Mayor Bing is asking for manual recount in all 450 precincts, declaration of failure of elections, and the holding of special elections for the position of city mayor. Malapit sa 70,000 nga abanse nga boto ang nakuha ni Mayor-elect Albi Benitez kay Lunardia. Suno sa legal team ni Lunardia, may nagakaigo sila nga ebidensya gikan sa mga saksi, angot man sa mga ginaligar, flying voters. Massive vote buying is just the tip of the iceberg, so to speak. We have other grounds contained in this protest. So with the prayer na once na mag-grant ang relief
kanina pa kayo ni Mayor Bing sa electoral protest, madala naman lang ang bilog na grupo Progreso halin sa Vice Mayor Papanog sa atong mga konsyentes. So ginalang pauta lang ang resulta. Ang legal team ni Loradia ang nagpamalibad man nga ipakita sa media ang kaundan sa ilan na pasaka nga kaso. As of press time, natala na nga mapagwa sang statement ang kampo ni Benitez tuoy sa mga aligasyon sang kampo ni Loradia. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, nakatilaw na bala kamo sa nga chocolates nga made in Bacolod. Gikan sa kakao, ginhimo ini nga chocolate bar. Kag mayara pagi sang chocolate nga wala nagapasaka sang blood sugar. May report si Romeo Subaldo. Hilig sang young couple nga si Ray Clinton kag Mary Joy Aragon nga magkaon sang chocolates. Sa peak sang pandemic, napaminsara nila nga maghimo sang kaugalingon nga chocolates para sa personal consumption. Ginshare nila sa ilang kaingod balay ang ilang nahimo nga mga chocolates kag ginpangita na ini. Mismo pa ang ilang mga neighbors ang nagsiling nga magbaligya na lang sila tubtub, nagsigi-sigi na ang orders. Sharing na kami sa mga tutagbalay. Yeah. Nagpatilaw sa ila? Oo. Tapos ang natilawan nila, nanamitan sila. Tapos sige sila palapit sa amon, may ara pa kamuda. Gambal kami nga wala na. Wala, kaysa kagasto man bila sa maghimo. Sige kagasto. Tapos gambal na sila. Simuin niyo ko, bayaran lang na namon. Bakal na sila. Bakal na lang kami. Dito na kag nasuguran ang ilang negosyo. Sa bulig sa Department of Trade and Industry, Department of Science and Technology, kag Office of the Provincial Agriculturist, nagsigi-sigi ng ilang pagnegosyo kag nagkuha sa nagakaigo nga permit. Ang fermented cacao beans nga ilang ginagamit ang gikan pa sa Canlaon City kay wala may makuhaan nga supplier sa Negros Occidental. Ang iban sa Davao pa naghalin. Ining ilang gina-process kag ginahimo nga chocolate bars. Halin sa online selling, may mga regular na sila nga customers. Sa neighbors lang ng customer, paano nag-expand? Online. Ano post? Yes, post kami online. Tapos damo na nagka-interest. Basta na lang gin seryoso, na lang ginamon. May 3 ka mga flavors. May dark chocolate, milk chocolate, kag keto chocolate. Ang bestseller ang keto, kay wala sang sugar content. Mga doctors kag health conscious ang nagabalik-balik sa ila para magbakal sa ilang keto chocolate. Ito chocolate amon sa ang same lang sa timpla ang dark chocolate pero na niya siya erythritol lang amon ginagamit. So bali ang erythritol siya tamis sa mag-abot sa dila. Pero pag labot sa imo bloodstream, hindi na siya mag-absorb sa imo dugo. Bali, kung bisan i-check mo ni sa glucometer, ang imo sugar hindi na siya magtaas. Bisan pulo pa ka bars kan on ko be? Bisan pulo ka siya wala. Pag exhibit naman sa Ayala, may not so old nga na lalaki. Nag-gambal siya, keto. Yes sir, keto na. Umbal ko namin na siya, sir, kung ga-diet ka or diabetic ka. Pero diabetic ko, magbakal siya. Pagbakal niya, pagbalik niya, nagbakal siya. Pagka next day, nagbalik siya. Bakal siya liwat ng balya. Ay, wala gito, ako mabakal ko liwat. Si Mary Joy nag-resign na sa trabaho kag nag-focus sa negosyo kay promising ang chocolate business. Halin sa paggaling sang beans, pakadto sa pagporma sa mga bars, pati sa packaging, ilatanan ginahimo. Sa subong, plano nila nga magdugang pagid sang iban nga flavors. Ang ila chocolates ang sarang mabakal sa Kinos sa Robinson's Place Bacolod sa White Plates kag Fiesta Market sa Ayala Malls Capital Central. For another pandemic baby nga negosyo, no? Kagrabe ming no, nang ara lang ni sa ugsara namon. Gardenville, nga ginobra, factory nila sa Gardenville. Karami kayo na out of sang hilig sa chocolate, nakaubra sila sa negosyo nila. Kabay pang ning no nga may mga iniblang mga opportunities nga aton mag-grab gid kaga hindi lang yan magpungod nga amo na yung sitwasyon hindi na magpanika so. Dito lang ko sa chocolate nga para sa pwede sa mga diabetic. Kagamit itong mga balita sa Negros Subunga Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kay eksakto ang mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo. Mayong hapon.